Mga kapuso, liwata naman nga ibida subong nga agang pinasahi nga abilidad sa mga taga Western Visayas sa pagluto. Ang preparasyon sang makagalana nga mga pagkaon lantawon ta. Good morning sa tanan mga viewers. Let's make this day a sweet day. Akong para sa inyo tanan, sweet na, healthy pa, amo ini ang kalabasa jam. Gani siguran tanan. Ang aton ingredients, syempre, ang kalabasa, condensed milk, kag ibap. Una, mix naton ang kalabasa kag ibap milk. After i-mix, aton ini pagalutuon sa low heat lang para hindi ini mabato. Pagluto sa kalabasa, ibutang ang condensed milk, tapos stir ta lang sa maayo hasta nga maglapuyot ini kag magmala. Lugayon ta hasta magmala. Muna ni ang aton finished product. Namit gid. Namit ko dya. Thank you gid sa tanan nga nagtan-aw, kabay pa nga matilawan nyo man ang ako naging luto, kag i-try nyo man ilutoon sa inyo panimalay para matilawan sang inyo nga kabataan, healthy na, kag manamit pa. Padayon lang nga magtutok mga kapuso kay base sa masunod nga mga inadlaw, ang paborito nyo naman nga putahe ang inyong masaksihan. Sa mga may pinasahi nga luto nga luwig ipakilala sa publiko, ini na mga kapuso ang inyo tsansa magpakigangot diri sa amon sa GMA Regional TV Early Edition kay ang inyo abilidad ang ipakita ta.